Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Syudad sa Bacolod, hindi magabayad sa 334,000 ka mga dose sa mga nag-expire nga mga bakuna. Iga-review man sa Committee on Good Governance ang natukod nga agreement sa pagbakal sang bakuna. May report si Nico Delfin. Masobra sa 334,000 nga doses ang AstraZeneca vaccines nga kabahin sang 650,000 ka doses nga gin-advance purchase ang Leonardia Administration ang nag-expire na sa Department of Health Central Office. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga sa pag-courtesy call sang tiglawas ng AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated, nagpanukot na ini sang 98 milyones pesos para sa mga bakuna. Pero ginpahayag sang alkalde nga hindi magbayad ang syudad para sa nag-expire na nga mga bakuna nga wala pa ma-deliver sa syudad. The representative of AstraZeneca, you will have to excuse me, but I will try to the best of my ability not to pay. We will see how the thing goes, but I would rather put that money somewhere else where mausar sa aton nga mga pumuloy. May nabilin pa nga kapin sa 100,000 ka doses sang vaccines sa Central Office, pero ang mga ini ang natala na mag-expire matapos ang 2 ka semana. Ang Good Governance Committee pinagi sa City Legal Office ang maga-review sa natukod nga multilateral agreement angot sa pagbakal sa mga bakuna. Kung may gamay lang da na buho, mga lusot, we will do that. Make sure. Kaya nga ako, first kami pamangkot, hindi nga subong nyo lang i-deliver, tapos na kami, sa booster na kami. Ang ambal ba nila po, you can double check on this, na wala ang puno agreement when i-deliver. Simple ka na klaseng agreement. Enero 2021 sa natukod ang multilateral agreement kag confidentiality agreement sa tunga sa Bacolod City Government, DOH, National Task Force Against COVID-19 kag AstraZeneca. Nakabayad na sa 65 milyones pesos ang syudad para sa advance payment. 216,000 ka doses ang vaccines ang na-deliver kag napang bakuna na. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.